wala pa matumod sa mga otoridad kunyara sa impluwensya sang isa ka gaming platform. Ang bata nga lalaki nga suspect sa shooting incident sa Ateneo de Zamboanga University. Sa hearing sang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, ginsiling sang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o kon CICC nga ginahulat pa nila ang cyber warrant agud nga maimbestigaran ang mga gadget kag social media account sa nga mga bata. Suno kay CICC Executive Director Renato Paraiso, may pila ka intelligence reports kag mga lead nga ginasunda ng mga otoridad kaangot sa alegasyon nga masami nagahampang sa isa ka gaming platform ang bata. Apang ginpahayag ni Paraiso nga wala pa sang conclusive evidence nga nagapamatuod nga may gaming platform nga involved sa mga insidente. Ginsiling sini nga nagakooperar ang CICC sa Supreme Court agud nga mapadasig ang pagpagwa sang cyber warrant. Apang bisan pa magwa na ang mga warrant, mahimo gihapon magdugay ang pagpatuman sini bangod mahimo nga maglabot sa pila ka mga pungsod ang investigasyon depende sa mga platform nga kinahanglan ma-access. Suno kay Paraiso, lakip sa ginalantaw sa mga otoridad ang posible nga paggamit sang social media kag messaging platforms, pati ang posibilidad sang predation o kon grooming. Samtang ginsiling naman ni Colonel Rich Monterina, ang Deputy Director for Administration sang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, nga ginhatag na sa mga ginikanan sa PNP Region 9 ang cellphone kag ang laptop sa nga mga bata. Padayon naman ang investigasyon sa mga otoridad agud matumod kung may online activity o kung iban pa nga digital evidence nga may kaangtanan sa amo nga pagpangluthang.